Mayong hapon, yaring nagapanguna nga balita. Isa ka nurse kag COVID-19 survivor pabor sa vaccination for minors. Kag mga vaccination sites sa syudad, bukas para sa mga luyag mag-walk-in nga mga residente kag hindi residente. Nagapadayon ng vaccination program sang lokal nga panguluhan. Kahapon, Setyembre 23, na-record ang 59.60% o kung 312,891 ang mga nakabaton sang first dose, samtang 43.46% o kung 228,161 naman ang mga fully vaccinated. Sa amuman nga petsa, may 7,817 kadugang nga mga individual ang nabakunahan na sang COVID-19 vaccine. Gani para sa isa ka frontline nurse kag COVID-19 survivor nga si Mary Rose Dayo, importante ang mabakunahan sang COVID-19 vaccine. Ginbahin sini ang iya mga eksperyensya subong nga tion sang pandemya. Bilang isa ka health worker, dako ang risgo nga malatnan ini sang COVID-19 virus. Gani mabaskog ang iya panindugan kag pagpati nga dako ang mabulig sang COVID-19 vaccine agod malikawan ang malala nga halit sang nasambit nga virus. Nagabot ang tion nga gintakos ang iya pagtuo sang nagpositibo siya sa virus. Apang nangin kampante si Mary Rose, bangod ini ang fully vaccinated na. Bilang isa man ka Iloy, pabor man ini nga mabakunahan ang iya mga kabataan kontra COVID-19. Ginpayag man ni Mayor Tranyas nga handa ng syudad sa pagbakuna sa mga menor de edad sa tion panugutan na sang IATF. Subong nga adlaw Setyembre 24, bukas naman ang mga vaccination sites para sa mga luyag mag-walk-in nga residente kag hindi residente sang syudad bisan wala makaparehistro, magdala lang sang valid ID. Ang dugang nga mga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ako si Divine Singh.